Karagway sang manunudlo nga ginaba ang iya estudyante nga may pilas sa tiil para makalikaw sa impeksyon sa tubig baha, nag-viral sa social media. Nakatutok, John Sala. Masami nga ginabaha kung magbuo ang mamunog nga ulan ng Iloilo City High School. Tagsa sa mga manunudlo, may pamaagi para makalikaw nga maglusong ang mga estudyante sa tubig baha nga masami nagadala sa mga sakit kaangay sang leptospirosis. Mga kapuso, inpakamaayo na lang sang iban nga mga manunudlo o magbutang sang mga bangko diri sa guwa sang ilang classroom bangod nagtaas na gid ang tubig kag mabutlay na gid mag-agi diri pasulod sa ilang mga classrooms. Apang grade 7 MAPE teacher nga si Jessica Hailoni, sa baylo nga magbutang sang latayan, siya na mismo nag-aba sa iya estudyante nga may pilas ang tiil. Actually, ang nagtulod sa akon, ang baha. Kikita ko nga brown ang tubig. And before that, nag-klase kami. Nag-talk ako sa ila about kung ano ang mangin epekto sa lawas kung mag-usong sila sa baha. Wala ini naglaom nga mag-trending sa social media ang iya nga litrato, bangod para sa iya. Ginaobra lang sining iya trabaho bilang ikaduwa nga ginikanan sa mga estudyante. Flattered man ko, actually, happy man ko na recognize. And it is already a door to every teacher that they will do extend for the sake of their children, of their students. I know all teachers can do that. Hindi lang ako. As long as there is a need, there is a call of extending work para sa mga bata. Si Ma'am Jessica, ang nagpamatuod nga wala nagapabilin sa sulod sang klasihan ang iya obligasyon bilang isa ka manunudlo. Ehemplo siya sa mga persona nga handa magbulig sa isig katawo. Upod kay Cirilo Renduque, John Sala. 1. Western Visayas.